Dugang pa niya sa langga ang mga repatriates sa mga paidalom sa 14-day quarantine kag panibag-o nga swab test agud masiguro nga hilway sila sa virus antes pa man pahanugutan nga makapauli sa ila tagsa ka mga puloy-an. Yes, bali wala labot nga negative na sa Manila. Dirit lang mismo may ari na nila man niya sa Bacolod diya nga dapat gina-require naton sila nga mag-undergo 14-day quarantine pagidliwat yung additional kag RT-PCR pagidya wala labot sila tong resulta sa Manila diri mismo sa Bacolod hindi ka mag-5 days tapos na time yan siguro. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Ezrael Salanga. Samtang 3 sa 45 ka mga repatriated migran sa OFWs ang nagreklamo kag hindi magpasugot nga dalon sa COVID-19 healing center sa Banwas ang Ibing Magalona sang silang nagabot sa Bredco Port sa syudad sa Bacolod kainas sang aga. Sulod kay Provincial Disaster Management Program Division Head Dr. Zfar Gerhard Kailiana, luyag sa mining nga idiretso sa hotel agod magpaidalom sa mandatory quarantine. Apang ginklaro ni Kailian nga protocol na sang Provincial Interagency Task Force nga dalon ang mga repatriated OFW sa healing center para sa initial test ag medical assessment antes sa iluhon sa hotel sa Bacolod sa koordinasyon man sang OWA. Sunod naman kay Governor Eugenio C. Lacson, iyan ay tsindihan ng balatsagon sa mga returning OFWs bangod duyag na sang mining nga makapuli agud makaupod ang pamilya apang kinahanglan man nga mapasiguro sang probinsya nga luwas ang mga ini sa peligro sang COVID-19. Nagabot na sa Teresita Halandoni Memorial Provincial Hospital sa syudad sang Silay ang reverse transcription na polymerase chain reaction kun RT-PCR machine nga gamiton agud mahibaluan ang resulta sang swab test angod si COVID-19. Suno kay Governor Eugenio C. Lacson, may 12,000 naman ka mga rapid test kits ay napreparar kag pwede nga gamiton kung kinahanglanon. Nagasalig ang gobernador nga mag-aabot naman ang iban pa nga mga kagamitan kag makompleto sa labing madali nga panahon. Matapos sini, suno kay Lacson, magabalik ang team sa Department of Health kag Research and Institute for Tropical Medicine agud do si sao ng pasilidad kag maproseso ang pag-issue sa accreditation kag permit to operate bilang COVID-19 Laboratory Center. Samtang sa iban nga balita lokal, 26 ka mga persona nga wala nagasunod sa social distancing kag wala nagasuksok sang face mask ang ginakop sang police station number 2 sa 5 ka mga barangay nga ilan na sakupan. Ginpahayag ni Police Station 2 Commander Major Sherlock Gabana ang mga nagkaladakpan ang temporaryo nga ginbutang sa tubangan sang Andres Bonifacio Elementary School 1 sa sulod sang 12 oras kag pasakan man sing kaso nga paglapas sang ginasaad sa Executive Order number 35 ni Bacolod Mayor Bing Leonadia, partikular na ang mandatory nga pagsuksok sang face mask kag pagsunod sang social distancing. Sunod kay Gabana ang pagdakop sa mga wala nagasunod sa health protocols batok sa COVID-19 ang ginbase man sa mando nga pag-intensify sang pagpatuman sini para masiguro nga ang publiko ang seryosohon ang mga guidelines sila mina ang Bacolod digin paidalom sa General Community Quarantine. Baling iba ninadakpan sa area sang Barangay 1, Barangay 2, Barangay 3, kag may ara man sa area sang Barangay 6, kag diri mismo sa area sang Barangay 4. Balining Dapat yan si Police Major Sherlock Gabanang Hepe sang Police Station number 2. Nagpangabay si Bacolod Mayor Evilio Leonardia sa mga barangay officials nga bantayan ang ila sini nga mga lugar para masiguro nga masunod ang minimum health standard. Suno sa alkalde, dapat masiguro sa mga opisyal sa barangay nga masunod ang pagsuksok sang face mask, paghugas ang kamot, pagtinel sa balay kag social distancing sa tanan nga tinion. Suno kay Leonardia, base sa impormasyon nga ginpalabot sa iya sang kapulisan, masobra isa kagatos na ang nagkaladakman nga naglapas sa social distancing kag wala suksok sa face mask. Dugang pa sang alkalde, ini ang magaserve nga warning sa tanan kasunod nga iga-intensify pa sang otoridad ang pagbatuman sa mga basic health protocol. Sunod sa alkalde, hindi makapati nga may tawo sa gihapon nga wala nakahangop kung ano kadelikado ang COVID-19 kag hindi ini lahog-lahog. Sunod pa Leonardia, ala sa gihapon ang paandam sang virus, anuman ang estado sa isa ka LGU, low risk man, GCQ o kon ECQ. Una sa balita, una sa aksyon.
Lasay sa 15 Action Radio Philippine Standard Time. Ang detalye sa mga balita lokal ginadulong sa inyo sa DTX 500. Sa imo pag-exercise, hindi maglipat nga mag-detoxify. Ugali ang pag-inom sang DTX 500 bangod ang DTX 500. Ang nagatinlo sa imo dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imo nga atay. Iniman ang nagabulig panubo sa imo blood sugar bangod sa organic compounds nga vicin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar bangod sang diabetes, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyong nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. CL-Pito-Pito, mayara inisang vitamin C nga nagapabaskog sang aton immune system. Paano may baluan kung peke ang CL-Pito-Pito nga imo na bakal, ang iya suludlan 500 ml nga mineral water kag wala ina ginalibod. Ang original naman 375 ml plastic bottle kag green sina ang taklob. Para makasiguro kadto sa mga malapit nga butika o kon parmasya sa inyo nga lugar. Dahil laking CL-Pito-Pito, laging panalo. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Magkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalagnan. Malasig pero sigurado,
Una sa aksyon! Lasay sa 21 Action Radio Philippine Standard Time kagaron sa detalye na sang balita nasyonal. Ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga ang Pilipinas sanggera na sa ikaduhang wave sa outbreak sang COVID-19. Sunod kay Duque, ang first wave nag-umpisa sang bulan sa Enero nga may 3 ka Chinese nationals gikan sa Wuhan ang nag-positibo sa virus. Wala naman ging klaro ni Duque kung saan nag-umpisa ang second wave kagano ang parameters agud mahibaloan ang timeline. Apang ining natabo antes makumpirmar ang pagsaka sa kaso sang virus sa Pilipinas hagang pagsaka man sa kaso wala nagauntata. Unang nagpandam si Duque ngang third wave sang kaso mahimo matabo sa Metro Manila kon hinali nga ipaidalo ini sa General Community Quarantine. Nagbigad nga Sabado ang National Capital Region kagibantang nga ginakabig nga at risk nga probinsya ang nagpaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. Hag nagbukas ang pila ka negosyo agud makabawi ang ekonomiya. Sa karon ang syudad sang Cebu kag Mandawi ang nagapabilin sa istrikto nga lockdown. Magabulig ang Bureau of Immigration sa iban nga otoridad sa pag-alagas sa mga Chinese national nga nagpabulong sa isa ka hindi otorisado nga hospital sa Pampanga. Sunod kay Justice Secretary Minardo Guevara, nagmando na ini sa BI nga magpahigangot sa PNP kag sa LGU. Kag sunod kay Guevara, ang mga involvado nga persona ang pagadalon sa lehitimo nga hospital o kun quarantine facilities para sa insakto nga pagbulong samtang pasakaan naman sa kaso mga persona sa likod sang illegal nga operasyon. Ang hospital nga ginaraid sa nga otoridad ang wala sang permit to operate gikan sa gobyerno. Na-recover sa otoridad sa lugar ang pila ka mga bulong nga wala na rehistro samtang duha ka mga Chinese nationals ang nakadakman. Ginpahayag naman sa Clark Development Corporation nga marabat ang ang management sang Fontana Leisure Park kung sa diin na diskobrihan ang illegal nga Una sa balita! Una sa aksyon! Sa dugang pangabalita nasyonal ng pangunang babae nga kadete sa PNPA madayog class of 2020. Sa ginpagawa nga listahan sang PNPA pagi kay Police Brigadier General Wilfredo Cayata, Commandant of Cadets sang top 1 na si Cadet Leyan Banico Palermo sa syudad sang Zamboanga nga ibutang sa Bureau of Fire Protection. Si Palermo ang magabaton sang President Campilan kag Chief BFP Campilan. Ang PNP madayog class of 2020 magatapos sa Mayo 22 depende sa availability ni Presidente Rodrigo Duterte. Ini ang ginabugusan sang 277 ka mga kadete nga may 194 ka mga lalaki, 83 ka mga babayi, 202 sa ila ang ibutang sa Philippine National Police, 59 sa Bureau of Fire Protection, kag 16 ang para sa BJMP. Patay ang 7 ka persona lagip ang gunman nga isa ka ex-army matapos ini nga nagran amok sa syudad sang Calbayog, Samar, Martes sang hapon. Ang mga napatay ginkilala nga Sanday Carlos Saldana, 28 anyos, Gary Saldana, 34 anyos, Halita Ramada, ligalang edad, Vicente Luzano, 66 anyos, Jimmy Hadolco, 45 anyos, kag Leopoldo Mulat, 64 anyos. Pilaso naman ang duwa pa ka mga persona nga ginkilala sa ilananday Humphrey Tacaldo, 54 anyos, kag Janine Barreto, ligal ang edad, kag tanan pumuluyo sa Purok 2, Barangay Gadgaran ang lugar nga natabo ang insidente. Sa investigasyon sa kapulisan, hubog ang sospetsado nga ginkilala kay Glenn Balunan, kag ginduthang sini ang iya mga tupad balay sa Barangay Gadgaran las 5:30 sang hapon. Napatay naman sa nagresponde nga pulis ang sospetsado matapos nagbato sa otoridad. Una sa balita! Una sa aksyon! Ginapangita mo ba na epektibo nga supplement para sa hypertension, diabetes, mahigko dira nga dugo kag nagadulot sa nakalain-lain nga masakit? Ari ang solusyon. Santon Plus Gold mas ginpanami kag mas ginpa-epektibo bangod mayara ini sa nga extracted nga mangosteen, balunggay, amargoso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold mabakal sa mga butika sa tag 14.50 pesos lamang. Una sa balita! Una sa aksyon! Detalye sang balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos gid lamang sini.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Sa balita, una sa aksyon. Kag sa detalye sa aton balita international, nakarecord sing isa ka panibagong nga kaso sa COVID-19 ng Thailand. Kag ang kabilugan nga kaso sa infected sa virus sa pungsod ay naglambot na sa 3,034. Wala naman sang dugang nga na-record nga napatay. Ang nagaisahanon nga kaso, isa ka Thai citizen nga nagbiyahe alin sa Bahrain kag na-detect sa panahon sa quarantine period. Suno kay Thailand COVID-19 Task Force Tawistin Wisanoyothin, mayara sang kabilugan nga 56 ang napatay sa virus kag 2,888 naman ka mga pasyente ang naka-recover. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports, sa balita, naintindihan ni TNT Active Consultant Mark Dikel ang palayag ni Chot Reyes nga dapat isa ka Filipino coach ang pinakamaayo nga magpungko bilang head coach sa Gilas Pilipinas. Ilang ginpahag ni Reyes isa ka online coaching seminar kag nagapati nga hindi kinahanglan sa national team ang isa ka foreign coach. Sulo kay Reyes, dako ang iya respeto sa mga dumulo nga coaches pero iya gina-question kung ano nang nadangatan sa Gilas Pilipinas upod ang mga foreign coach. Sa karon na bakante ang Gilas head coaching job samtang natranan nga mag-appoint ang samahang basketball ng Pilipinas sang full-time coach matapos nag-resign si Yang Giao sang Setyembre 2019.
Para kay Dickel, ang nationality sang coach ang hindi dapat mangindako nga issue sa pagdesisyon kag dapat pilion ang most qualified sa trabaho. Si Ginebra coach Tim Coe na nagpanguna sa national team na nagdaog sang gold medal sa SEA Games sa 2019, samtang si Dickel naman ang ginhingadlan nga interim coach para sa first window sang FIBA Asia Cup 2021 qualifiers subong nga tuig. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, parehong wala na sang kabuhi sa nasapuan sa isa ka condominium unit sa Las Vegas ang Twilight actor kag girlfriend sini. Suno kay Clark County Coroner John Fudenberg, wala sila sa nakitaan nga foul play sa kamatayon ng Gregory Tyree Boyce, 30 anyos, kag sa girlfriend niya nga si Natalie Andanaika Adipoco, 27 anyos. Ginahibalo pa sa karon kung ano ang rason sa ilang kamatayon tungod ginahulat pa ang toxicology test results sang duha. Nakita nga wala na sang kabuhi ang duha matapos nagwa ang report nga yara sa ginapatihan na napatay sa sulod sang unit. Si Boyce amo ang nagdala sa papel nga Tyler Crowley sa 2008 film nga Twilight. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 32 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Merkules sa Mayo 20, 2020, saluwat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor. Kag Aksyon Day Salazar, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo